bagyo sagwa sang Philippine Area of Responsibility mahimo nga mangin isa ka super typhoon. RDRMC-6 ginapanugyan na ng publiko nga hindi magpakampante. Ini ang gitutukan ni Ashley Liza. Masing ka lang init kag nagalabot pagani sa masobra 40 degrees Celsius ang maximum heat index nga mabatyagan subong nga adlaw. Ini apisar isa ka bagyo nga may international name nga Mawar sagwa sang PAR ang ginamonitor sa karon sang pag-asa. Sa pinakaulihi nga datos sang ahensya, wala pa ini sang direkta nga epekto sa pungsod, partikular na sa rehiyon. Apang posible nga magsulod ini sa PAR sa Biyernes kag pagatawgon bilang Bagyo Betty. May potensyal ini nga mangin isa ka super typhoon kag pabaskugon man sini ang habagat. During the weekends or onwards up until Monday, makabatsag na kita kang pag-ulan. Pero by Thursday, makabatsag na kita kang light to moderate ng mga pag-ulan. Ang RDRRMC-6 nagapanghanda na sa posible epekto sang bagyo, ilabi na nga madamo nga lugar sa rehiyon ang naka-eksperyensya sa mga pagbaha sa tion nga may malain nga tiyempo. Nagpagwa kita actually kahapon sang aton nga memorandum sa tanan naton nga RDRMC-6 member agencies and concerned local DRM councils to attend the weather updating. In terms of our preparations, ang aton nga mga local government units naka-invest naman na sila sa ilang nga mga response assets. Liwat nga panugyan sang RDRRMC-6 sa publiko, ilabi na sa mga nagapuyo sa landslide kag flood-prone areas nga mag-aligmat sa epekto sang ginabantayan nga bagyo. Sa Subong, may ginapaabot kita nga bagyo nga padayon nato nga ginamonitor. So ang amon lang panugyan sa aton nga publiko, hindi kita magkumpiyansa nga mainit sa Subong. Upod kay Marvin Lauderes, Ashley Liza, One Western Visayas.